Abyan, kamusta ka? Mayo nga adlaw dira sa imo kag welcome sa gihapon sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ini ginapatuhoy sa aton mga Ilonggo speaking friends and viewers dira sa Negros Occidental. Ang aton pamalandungan karon makita sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, sugod kita sa pagbasa sa I should have said ikaduhang Korinto Kapitulo 11 sugod sa versikulo 13 abyan nga gasiling kay ang amo nga mga tao di matuod nga mga pinadala madaya nga mga manog pangabudlay nga mga naga paka pinadala ni Kristo. Kag hindi katingalahan kay bisan si Satanas pakamanugtunda sang kapawa. Gani hindi katingalahan akon ang iya mga alagad nagapakamanog alagad sang pagkamatarong. Ang ila katapusan manginsuno sa ila mga buhat. Si Apostol Pablo nagapadayon sa pagpaathag sang kamatuoran nga siya matuod gid nga pinadala o kon apostol ni Ginoong Jesucristo. Iya nga nakita nga ang hindi matuod nga mga apostoles, mga tao nga nagpaka pinadala ni Kristo. Amo ini ang nagapatalang sa mga Kristiyanon ilabi na gid dito sa Korinto. Busa si Apostol Pablo nagpaathag, nagtudlo sa ila, nanungod sang mga batasan o kon mga lifestyle sa mga tao nga nagpaka apostol o nagpaka pinadala ni Ginoong Jesucristo. Sunod sa versikulo 13, may deceptive sila nga mga doktrina, nagapatalang nga mga pagtulunan, kay ang amo nga mga tao di matuod nga mga pinadala, madaya nga manog pangabudlay, nga nagapaka pinadala ni Kristo. Ang ila ginahimo abyan, amo nga ila ginapalapnag ang hindi matuod nga mga pagtulunan kag amo man na ang sitwasyon dito sa mga Kristiyanon sa probinsya sang Galacia. Ang ila ginhimo makita sa Galacia 1 versikulo 6 tubtob sa 9. Natingala ako nga halin kamo sing tama kadali gikan sa iya nga nagtawag sa inyo sa bugay ni Kristo. Kag nagaliso sa tuhay nga maayong balita. Hindi nga may mga maayong balita, kundi may pila nga nagagamo sa inyo kag buot magpatiko sang maayong balita ni Kristo. Apang bisan kami o kon ang manugtunda gikan sa langit. Magwali sa inyo sing maayong balita nga tuhay sang sa amon ginwali sa inyo. Magmangin pinakamalaot siya. Subong sa nasiling namon anay, amo man ginasiling ko liwat karon. Kung bisan sino nga tao nagawali sa inyo sing maayong balita, tuhay sang amon nabaton o sang nabaton ninyo, magmangin pinakamalaot siya. So si Apostol Pablo naghatag sang pagpaibalo nga daan sa mga Kristiyanon dito sa Galacia nga hindi tuuhan o kon batunon ang mga pagtulunan nga ginsiling nila maayong balita. Pero inigali abyan nga mga manugwali nagatudlo o kon nagawali sang tuhay nga maayong balita. It is a good news that is really different from the good news that was preached by the Apostle Paul and his fellow laborers and teachers. So kaangay sang natabo dito
sa probinsya sa Galacia, amuman ang natabo dito sa syudad sang Corinto. There were false apostles and teachers spreading false teachings, distinct or different from the teachings and the gospel that was preached by the Apostle Paul. Ang masubo pagid kay ining mga false teachers ila distort, ginabungkag, ginapatiko ang balaan nga kasulatan. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 16 nga nagahambal sini subong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. May iman nga mga butang sa ila nga maiwat hangpon. Iniabyan na nungod ini sa mga sinulatan ni Apostol Pablo kag ginlaragway ni Apostol Pedro kung ano ang iya mga sulat. Maiwat hangpon ang mga sulat ni Pablo nga ginapatiko sang mga di maalam kag mga mahuyang sa ila kaugalingon nga kalaglagan subong sang ginahimo man nila sa iban nga mga kasulatan. Ila ginapatiko, ginapatkiwi, ginadistort, ginapalubay ang balaan nga kasulatan. Hindi lamang ang mga ginsulat ni Apostol Pablo, kundi ang iban man nga mga bahin sang kasulatan, bisan ang sadaan nga katipan. So ining mga false teachers nga ginlaragway ni Apostol Pablo, amo man ni sila ang mga false teachers nga ginsambit ni Ginoong Hesus sa Mateo 24 bersikulo 24. Siling niya dere ang iyang warning kay magalutaw ang di matuod nga mga Kristo kag di matuod nga mga manalagna kag magapakita sila sing dalagkong talandaan kag katingalahan agod nga mapatalang kon mahimo bisan ang mga pinili. So these false teachers will even lead the believers astray. Kag ini mga false teachers, ila ginuna ang ila kaugalingon labaw kaysa Biblianhon nga kamatuoran. Amo man na ang ginsambit ni Apostol Pablo diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3 kag 4. Kay nagaabot ang tion nga ang katawhan hindi magbatas sang maayong pagtulunan, kundi sa may nagakalam nga mga dalunggan, magatipon sa ila kaugalingon, sing mga manunudlo suno sa ila kaugalingon nga mga kaluya, kag magapahilayo sang ila mga dulunggan sa kamaturan, kag magaliso sa pato-pato nga mga sugilanon. Kadamo sang ginahimo sini mga false teachers, siling dere ang ila ginahimo amo ini magapahilayo sang ila mga dalunggan sa kamaturan kag magaliso sa pato-pato nga mga sugilanon. Amo ni ang matabo sa sining mga nagapamati, sining false teachers. Magapalayo sila sa kamatuoran kag magaliso padulong sa pato-pato nga mga sugilanon. Amo lang man naabyan kung hindi ka magbaton sang puti didto kagid sa itom. Kung wala ikaw sa kamatuoran, ara ikaw sa hindi matuod sa butig. Hindi pwede nga ara ikaw sa gray. Daw puti, daw ito man. Hindi pwede na. Kung ang balaan naton ang mga kamatuoran diri sa balaan nga kasulatan. Now, balik kita sa ikaduhang Korinto, kapitulo 11, versikulo 13, ari diri ang ila mga pagpakuno-kuno.
disguises, nagamaskara sila nga kuno abi sila mga apostol ni Ginoong Hesukristo. Masubo ini kay nagatuhaw, nagaluntad na ini nga mga say sang mga manugwali. Karon mauyat man ho sang balaan kasulatan, pero ila ginapatiko, ginapakiwi, ginapaliso, papalayo nila ang mga katawhan sa kamatuoran. Versikulo 13. Kay ang amo nga mga tao di matuod nga mga pinadla, madaya nga mga manog pangabudlay, nga mga nagapakapinadala ni Kristo. Kag hindi katingalaan kay bisan si Satanas nagapakamanougtunda sang kapawa. They are falsely claiming spiritual authority as well. Sila nagapanginto, nagapatalang sa mga matutom sa 1 Timothy chapter 4, 1 up to 3. Nagpakilala sila sa ila kaugalingon nga mga ministro sang pagkamatarong. Abyan, sa ikaw nagatulutimbang sa sini nga mga kamaturan, hindi ka lang magsiling nga nagapamati sang ginatudlo sang tao subong nga manugwali. Imo man obserbahan ang iya personal nga pagawi kag kabuhi. Imo tan-awon ang iya mga relasyon dira sa iya mga membro, sa mga lalaki kag sa mga babae. Imo tan-awon man ang iya pagawi subong amay o kon bana. Kag kita nagapati, nagatuo, nga ang mga alagad sa Ginoo sa sini nga panahon, subong nga gintugyan ang leadership dira sa panimalay sa lalaki. Ginatugyan man ang leadership dira sa iglesia, sa simbahan sa mga lalaki. So aton makita nga ining mga false apostles, counterfeit teachers, or so-called servants of God, may mga deceptive sila nga mga doktrina. May mga disguises sila. Kagang masubo, kay sa versikulo 14, ang ila galiya nga devotion ato dito kay Satanas. Sa 2 Corinthians chapter 11, verses 14 and 15, sila alagad sa mga intereses, para sa intereses ni Satanas. Sila nagasupak sa kabubuton sang Dios. Sila nag-promote sang espirituhanon kadulom kang mga pagtulunan. Kag sila nag-support sa mga hindi Kristohanon nga mga agenda dira sa katilingban. O masubo karon kay aton mabasahan dira sa Amerika, kag masubo magani diri nga may mga nagsiling nga sila mga alagad sang Dios, pero sila nagatudlo sang mga pagtulunan, doktrina, labi na gid sa kaminyoon nga supak diri sa balaan kasulatan. Sila magakasal na sang mga lalaki kag lalaki, o kon babae kag babae. Kagaton makita man diri sa telebisyon, may isa nga nagsiling siya kuno pastor, kag nagakasal siya sang lalaki kag lalaki, babae kag babae. Gingamit ang kasulatan, ang pulong sa Ginoo. Ginapaibabaw ang ginatawag gugma. Pero wala ginapahayag ang pagkabalaan. You know, ang pagtudlo sa balaan kasulatan, you must teach, yes, love, but you must teach and preach as well holiness and righteousness. So ining mga false teachers, they are devoted to the demons. They will support anti-Christian agenda. Kagabi ninyo,
Diri sa bersikulo 15, ang Ginoo magahukom sa ila. The perpetrators will face eternal condemnation, eternal separation from God, and eternal life. There would be punitive repercussions, mga temporary nga mga konsekwensya sang sala sa sini nga kalibutan, espirituhanon nga pagka-bankrupt, kag ining ginatuwag naton regret. Hindi inang repentance, kundi regret. Tungod kay wala na sila sang mahimo, ang konsekwensya sang ilang nga sala, ila pagaanihon. Kag isa sina amo ang sakit sa lawas nga HIV. Muna no? HIV. Inang ginatawag nga virus nga nagadagsang labi na gid sa ginatawag homosexual relationships, believers and proponents ni sini. So aton sapwan nga ining false teachers nga naghatag sang kabudlayan, kalisod, problema bisan pa sa ministry ni Apostol Pablo. Iya nga gintudlo gid sa mga Kristiyano dito sa Corinto. They have deceptive doctrines. They have disingenuous disguises, and they are devoted to demons. Prosilutan sila sa Ginoo. Magapangamuyo kita, Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo pagtulun-an diri sa balaan kasulatan. Nagahatag sa amon sang kasiguruhan, sang kalig-on sa amon mga tinindugan, kag nagasaway sa amon kung kami magtalang, magpalayo sa matarong nga dalan sang kamatuuran, pagkamatarong, kag pagkabalaan. O Diyos, hatagi kami sang firmness kag conviction nanungod sa sining nga mga butang. Amin nga tugyan sa ngalan ni Jesus. Bye pa. Abyan, salamat gid sang imo nga pagsunod sa sining aton programa. Nairel, salamat sa imo nga pag-replay sini. Pabuta lang, nagabot na ang aton nga mga pagpakamaayo. Halin dito sa aton abyan sagwa. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasacar, nagasiling. May God bless us all. Thank you.